Action Radio Philippine Standard Time, 1:39. Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang mga ka-action naton nga naga-monitor na sa ilatag sa man ka mga transistor radio and sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live. Sa subong man nga adlaw Lunes, Enero 9, tuig 2023. Mga ka-action naton nga medyo masako-sako kay first day of the week. Nga kung sa diin, ti ang mga olobrahon or panibag-o naman nga mga olobrahon ang kinahanglan nga ato bangon. Pero anyway, importante may ara ginaobra. No, sang sa magpanimuko kadira, no, ka magpatuyo nga pagka sunod naman nga oras libog naman ulo. Ano naman obrahon kuman, di ba? Mas better gid nga may ginaobra ikaw, may ginakuti ikaw dira nga mga talapuson nimo para nga malingaw man ang imo iya nga paminsaron kag di syempre malingaw man ang imo yang mga kamot kaya mo nagakuti sa mga ulubrahon. Well, anyway, ang shampoo subong, no? Ang shampoo subong hindi tagid medyo mapaktan, no? Kay may ara gid bas nga naga-ulan-ulan pero panalithi, pero may ara man nga time nga naga-ulan pero mabatyagan mo ang kapaan. Kagabi, nakalagaw-lagaw kita, no? Nalabayan talong dribble sa may NGC, oh. Kanami da subong kay maturutawhay na bala. Kag ang mga nagabaligya da bisan pa paano wala sila blagin na papahalin kay do sa pagkatanda ko do na stricto na da permi mo nga do bawal ko na magbaligya dira or bawal dira magtiner ang mga naga sa cart lang na bala. At least subong na may mga nagalagaw dira may pwede sila iyabaklan amo mo lang na ang palangabuhian kain na mo lang na sang tsansa kay gabi man. Well, anyway, sa mga ka-action dira naton, no? Subong aton maobserbahan kay base diri sa ginpagwa man nga report or weather report sa nga pag-asa ang throw sang low pressure area o diri ginaga-apekto sa aton sa Visayas kag sa Mindanao. Pero ang sa Luzon ang gaapekto amo ni ang northeast monsoon. That's why nga bilog nga Visayas kag southern portion man sang Palawan lakip na dirang Kalayaan Island ka-eksperyensya kita sang magalumon nga kalangitan nga may paglaptalapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguom bangod ina sa throw sang LPA. That's why nga kung malantaw mo da kon kaysa dugadulo mang kalangitan patimaan na no, patimaan ina nga may portion na isang Negros Occidental nga may ara na ulan. Kag kung diri sa aton sa Bacolod di gumguom pa lang, basta ipagtupa sina gabi naman balahaw. Pero nami lang kay hindi gid tama. Mula na galing bagus-bus ang hangin. Feeling mo man kadamo lang ulan. Kasarangan naman tubtub mabasog nga hangin gikan Aminhan na Sidlangan pakadto Aminhan ang mabatyagan karon sa bilog nga Visayas kag Aminhan Sidlangan pakadto Sidlangan ang mabatyagan iya sa Palawan lakip na rang Kalayaan Island Occidental Mindoro or kag Occidental Mindoro kag ang aton baybayon pangin kasarangan tubtob mabalod. Gani sa gihapon ng aton panumdom, ilabi na sa mga may sakayan, magagmay nga sakayan, mga mangingisda naton, medyo halong-halong lang sa panakayon or pagpangisda dira ninyo, no, sa kaagahon or gabi pa lang gani mga 8 PM hasta na magkaagahon nila nga
panghulik sang isda. So halong-halong lang, halong-halong lang. Kung tamaan na gid ka baskog sang balod or grabe ang sang hangin, hindi mas maayo nga init na lang danay or hindi na lang magpa tunga-tunga gid sang kalalawran. Okay, basi kung diin ka na pudyo ton imo. Okay? Sige. 1:44 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang ang dapat nato ni istoryahan sa subong iya nga hapon? Oy, by the way, wala ka pakilala, no? Sa subong nga hapon, inyo kaupod ini si Inday Ann, talos temporaryo sa regular man nga angkor woman Tita Wilma Sugaton. Lapit na lang si Tita We. Nag-bakasyon grande danay si Tita We. Lingaw-lingaw man. No? Ang amon nga text hotline bukas na para sa inyo nga mga messages karon. Padala ninyo nga mga greetings diri kag pag-participate man ninyo sa pagbabasahon nakon karon iya nga sulat. Ang amon text hotline 0963-7570-874. Sa liwat ang amon text hotline 0963-7570-874. Kaga mo naman iyang Action Radio Bacolod page, no? Facebook page namon. Pwede man ka mo dira makakadto, no? Visit ka mo dira, login ka mo dira sa inyo iyang account syempre. No, kang i-search ninyo ang Action Radio Bacolod. Kay inyo dira makuha, no, ang mga recent namon yung mga updates sa mga balita kag mga information nga subong, no? Subong is trending kag para sa aton tanan iya para maging aware man kita bala sa mga sitwasyon sa siniya nga adlaw. Okay, diri kita anay sa aton man nga tips, no? Aton nga topic sa subong iya nga hapon. Kay for sure subong nga 2023 ang katamaran bala sa aton. O do hindi yun ka isa madula, no? Pero kinahanglan taman motivation. Di ba? Motivation para yang mapilitan kita, no? Para magtinguha kita nga magbangon kag ibilin, no? Ibilin tanan dapat sa 2022 ang pagka tinamad bala, no? Sino dang guilty? Kung si Action Marlon pa, hands up tiil. Sige so amo na gaton nga topic sa subong iya nga hapon. Pila ka mga pwede naton nga himuon agod iya nga masiling bala naton nagbagong buhay na ko iya. Subong nga 2023. Always ginasiling sa aton nga sa kada bala mag New Year. Ay bili na ng mga bagahe mo to No, bili na ng mga bagahe mo sa nagligad nga tuig. I-welcome ang 2023 with a positive outlook. Kag dapat kada adlaw himuon man naton nga mangin productive. So paano ina himuon? Number one gid dayon. Kaya ginasiling bala nila nga ang pagbugtaw nimo sa aga is another new day. Di ba? So dapat ang pinaka the best naton nga himuon ano gani Action JM? Ang una mo nga himuon amo ang pagkaayo dira sang imo yang nga ginhigdaan ang ulunan kag ang imo nga habol piura. Kay syempre pang hilamos ka man. Kay para yang ma-freshen up ikaw. Magwa ang kagwapo ni Action JM. Sana on. So, ariho ang pila ka mga routine nga pwede naton himuon to start our day nga ano ka bala energetic kag full of positivity. Sige. Number 1.
Ari pinakauna naton nga himuon, dapat nga mas una ka magbugtaw sa imo nga alarm. O mayara kon ka isa nga nagpa-alarm. Nagpa-alarm like 6 a.m. abi. May pasunod 6:05, 6:10, 6:15, 6:20 hasta nakabugtaw ka alas 7. Gininto mo lang ko galingon mo no. Pero ari bala, ang una kuno nga pagbugtaw naton sang sa alarm or sang sa ginset naton nga alarm, napamatud-an nga mas manami ang imo nga mood, mas manami ang mood sang isa ka tawo sa bilog nga adlaw sa kada pagbugtaw is una siya, una pa siya sang sa iya nga alarm clock. Kay nga lain gidya ang feeling nga nakabugtaw ikaw nga hindi tungkod sa alarm clock, kundi na gidya do ara blasi mo nga paminsaro na nga dapat mabugtaw ng lawas ko amo ning oras. So, di ba? Lain gid man to, experience ko man na siya nga early ka nakabugtaw sang sa imo yang alarm clock. Kag inabalang wala ka man lang nga may gin obra before that or nagtulog ka lang, normal ba lang nga nimo nga gin obra. O, di ba, pagbugtaw mo sa agad do ka mag-an. Amo na sang manami. Ang ikaduha, always giniya, no? Ang ikaduha amo ang pagpamahaw. Kay suno sa research, makabulig ang pamahaw. Pamahaw. Agud yang ma-meet nimo ang imo nga dietary guidelines. Nagapabakod man ini sang aton mga katulanan, kag nagapanami pa sang aton nga digestion. Kag ang isa pagid, nagapanami pa or good for our heart. Di ba ang ginasiling na ganin nila? Kung makapamahaw sila kunuya, kag after abi maka-relax sa makadali, kag makapamuhin daw ka mag-an sang pamatsyag nila. So amo na ang dako nga mabulig sang pamahaw nga ginatawag. Kay kalabanan subong ang pagkaon. Do ginaskip na lang bala nilang pagpamahaw. Do wala na nahatagan importansya. And nagwa sa mga pagtuon nga ini ang nagahatag sa mataas nga tsansa sa pagsaka man sa aton iya nga blood cholesterol. Gani, ang may araman ginasahambalanon nga ang pagpamahaw is pinaka-importante nga meal sa bilog nga adlaw. Kaya kumbaga amo ni ang nagadikta sang overall nimo yang mga gina-consume nga pagkaon. So, sa mga ka-action nila naton, labi na sa mga kabataan, nga alas ng bugtaw, hindi gid pag-skip, maluoy man kamo sa inyo nga self. Di ba, Action L. Ray? Bawal mag-skip sa pamahaw. Malay mo, basi ka pa, magtawag ni. Wala na, joke lang to, Action L. Ray. Maaw ka bala para magpareho ka kataas kay Bashmorn. Ay gali ya, amo nagnay kataas si Bashmorn. Ang ikatatlo, maligo. Manami di ba sa feeling kung magbugtaw ka. Tapos nimo pamahaw, makapahuway-huway ka sa makadali, maligo ka. 'Di ba? Ginasiling nga makapa-fresh ini sang aton iya nga paminsaron. Kag nagaka-energize ang aton lawas. Gani panigurado mangin mapisan ka sa paggihom. No? Sa tion nga makapaligo na ikaw. Dan tawon ta kung hindi ka pisanan kun pagpaligo mo tugnaw pa nga daan.
Te, tan taon ta kung hindi ka daw mapisan kay kinahanglan mo man da sigon pagpaligo. Pero nami manggid honestly nami ang pagpaligo sa aga. Agud iya nga ma-energize ka gid, no? Dako gid niya ang bulig sa aton. Parang aga pa preska ka na, no? Preska na imo iya nga pamatyagan kag feeling nimo bala do kadamo kay asang maobra tungod nga energize na ang imong lawas. Ang ikaapat, tinluan ang palibot. Nami di ba kung do kagana mag-obra kung makita nimo nga katawhay sang palibot, kahawan sang palibot, nakaplastar ang tanan. Di ba? Ang mga basura isula nagalinapta. So, mas better daw nga sa aga, pro panilhig ka. Sige, 1:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action sa akong nga pagpanubalik. I-share ko sa inyong nabilin nga duha pa ka mga tips para iya sa aton mga ka-action. Kamot gaantos, nagabdig nga si For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhig, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Kag pabalik diri
uli sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon na inyo kaupod ini si Indayan. Sa nasiling ko na, aton pagkasugpunan ang nabili naton iyang gin-share kay ina sa inyo no, mga routine para iyang mapabag-o naton ang aton iyang 2023. So, diri na kita sa ikalima. Ang ikalima nga aton yung pagahimuon amo ang paglista sa aton nga mga ulobrahon. Mas maayo kuno nga temprano pa. No, temprano pa kahibalo ka na kung ano ang imo nga obrahon. Halin sa aga hasta na sa pagsahapon. E man kung may ara kita sang to-do list, kag i-check ang mga natapos, maka-set ikaw sang oras no, sa tagsa-tagsa ka mga kinahanglan nimo nga himuon. Kay may time nga may mindset kita nga daan, no? May mindset kita nga daan nga maghambal bala nga karon ko lang ni obrahon kay may oras pa man. Hasta nga ang hangkaron nga karon nagabihan na. Ote nagsalaset ka na sang imo nga obra. Diba? Sige. Ang ikaanom, dari, mag-focus. No? Ang ikaanom, mag-focus. Iset aside anay ang mga distractions. No? Hindi pagsapaka ang mga tao kung mga bagay-bagay dira nga wala sang maayo nga idulot sa imo. Ang importante, madamo ka sang ma-accomplish or matapos sa amo na nga adlaw. Okay lang mo na mag-chismis kadali, pero kinahanglan ng imo yung atensyon, no? Kung kaya mo malang yung mag-multitask, why not? Pero mas better gid ya, no? Mas better gid ya nga focus kagid anay. Kay parang ang imo bala nga goal is to be productive every day. Makuha nimo, malabot nimo. Diba? Sige So sa liwata suliton ko sa aton mga ka-aksyon sa mga wala kabati kay na late bukas. No, number 1, mas aga magbugtaw sa imo nga alarm or sa imo ginset nga alarm. Ikaduha, magpamahaw. Ang ikatatlo, ari, maligo. Ang ikaapat, Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. nga himuon nimo or mga ulobrahon. Kagang ikaanom, mag-focus sa imo goals. Klaro na? Sige. Alas 2:02 na kita Action Radyo, Philippine Standard Time. So, amo yadto, I hope makabulig na sa itong mga ka-aksyon, ilabi na gid sa mga nagapa tamad-tamad pa dira. No, nagapa tamad-tamad pa dira. Subo nga 2023 na. No, 9 na kita wala, January 9 na kita. Ito kada siglang, no? Ang saan ulang tato celebrate sang New Year. Subong nagsukat na, sobra isa ka semana. Isa ka semana kag isa ka adlaw. Sige. Standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay sa sini nga mga inoras, diri kita sa basa sang isa ka sulat nga ginpadalaman sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma,
ang aton iya nga letter sender, isa ini siya ka lalaki. Medyo may pagka-komplikado ining iya nga istorya. Kaya isa intro sang iyang ginpadala nga sulat. Ang siling niya, boto ang iya nga iloy sa iya nga nobya, pero baliskad naman sa iya nga amay. Ang aton letter sender nagpatawag lamang sa kay Josel. Ang sulat ni Josel nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Josel. Kag sa karon Tita We, yara ako sa isa ka komplikado nga sitwasyon. Tungod ang natabo, kontra sa akon nobya ang akon nga amay. Samtang ang akon nga iloy, boto naman sa iya. Permi sila yan nagaupod sang akon nga iloy para sa pag-shopping. Bisan nga hindi ako kaupod. Meaning mas na-close ang akon nga nobya sa akon nga iloy kay nahamutan gid siya. Tita We, tawga lamang ang akon girlfriend sa kay Mimay. Anom katuig pa lamang ang amon nga relasyon. Kagsang maglisensya ako sa akon ginikanan nga magpangasawa na. Pinakanalipay amo ang akon nga iloy. Tungod boto gid siya sa kay Mimay. Apang ang ako naman ang amay, kakontra niya gid kay Mimay. Luyag kuman hibaluon kung ano ang nakita niya kay Mimay nga hindi niya inigusto. Ang duda ko, base sa rason nga nangin single parent ang nanay ni Mimay. Kag siya, bata or nangin bunga. Pareho namon nga ginakabalak-an karon ni Mimay ang pagbalibad sang akon nga amay. Pilit ko nga ginhibalo ang rason kag ginusisa ko ini kay tatay. Tub-tub nga may ara sa sanggin istorya sa akon. Suno kay tatay, nangin nobya niya sadto ang iloy ni Mimay. Kag mahimo nga si Mimay, bata niya. Pero, hindi siya makasigurado. Ang ini nga pag-istorya ni tatay is hindi man lipod sa kay Mimay. Gani gin pamangkot ni Mimay ang iya nga iloy, kagin siling nga madugay na sila nga wala sang amay ko. Sang makarelasyon niya or makarelasyon sa iban nga lalaki. Sa piyak sini, may pagduda sa gihapon ng akon nga amay Tita We. Tungod sa posibilidad nga basi
bata niya si Mimay. Tita We, ano wala ang pwede namon nga himuon? Salamat sa pagbasa sa ngakon sulat, ang tagpadala, Josel. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:09 na kita. Amuyad to, do medyo ka komplikado, no? Pero galibog ang ulo sang iya nga amay. Pati sila magnobyahanay. Okay ba, siguro ang possibility, bala nga basi mag-utod sila. Pero tigil insist sang iloy ni Mimay na hindi ka na ya. Ako may relasyon man ko after sa imo. Or may nakarelasyon ako after sa imo. Sige, sa aton nga pagpanumbalik, akon pagabasahon ang ihatag man nga advice ni Tita Wilma, dala na dira ang mahatag man nga advice sa aton iya nga mga listeners. Standby! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapasitipan ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaong ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, kaya siling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kay way kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri ko pred sa lang agi kaya nga mo to. Sige. Imandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlay. Kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagbasa sa mga nagapadalaman sang ilae mga advices no, sa aton nga letter sender sa kay Giselle. Halin sa kay 3148 hambaya mayong hapon, pero hindi man husto nga magbalabag ang amay kung wala iya sang rason. Parang masigurado mapa-DNA test sila. Amo na ang advice sa isa iya ka nagpadala diri sa aton text hotline. And even si 5590 ang baya kung may pagpangduha-duha ipa-DNA ang ipa-DNA test no ya kag ang iya nga amay kag ang iya nga nobya. Di ba? Sa subong sa mga teknolohiya subong available, mahapos na lang ina. Galing kay basi mahal. Amula na ang madak-an mo, di ba? Kay ti mahal-mahal gid man tuod yang mga DNA mahambalang kita. Sige. So, diri kita anay sa pagbasa sa nga mahatag man nga advice ni Tita We no, sa aton letter sender sa kay Giselle. Check rin na nagri sa aton nga ano. Sige. Okay. Diri ako sa pagbasa sa advice ni Tita We. Mayong hapon sa imo, Giselle. Uy, ang gali advice ni Tita Wa is same man sa aton nga mga nagpadala diri sang advices. Baya isa lang ang nakitaan ko nga solusyon. Mas better magpa-DNA test kamo sa imong nobya. Kung matuod nga madugay na nga wala na, no? Wala na sang relasyon ang nanay ni Mimay kag ang tatay mo, sang makigrelasyon siya sa iban, sigurado nga hindi ka mo mag-utod. Ginasiling nga, dako gid man nga issue. Kung magdayunay ka mo ni Mimay, ilabi pa kung magkadugo ka mo. Pero sa moderno nga teknolohiya, madali kag mahapos na nga masolusyonan ang ina nga problema. Mas better nga magpa-DNA test na lang kamo, Giselle. Para iyang mansigurado nyo gid ag ang pagpangduha-duha ni tatay nimo di man na malikawan, di ba? Di man na malikawan kay even though sa kadamo usang tawo, pero ti ba si bala ang lugar nga nakilala mo si Mimay nga girlfriend mo sa karon nga plano nimo pakaslan is within lang man sa community nga nang sang soltero pa si tatay nimo is nakilala niya man ang nanay ni Mimay. Di ba? Hindi ka na yung malikawan. And for sure, kung iplastar mo na sa kay mama nimo, maintindihan man na niya. Diba? Normal na, no? Normal ina nga mga sitwasyon. Ang hindi lang yan normal, kung magpamatudan ginman, nga positive ang inyo nga result sa DNA test. Nga indeed mag-utod ka mo sa amay. Pero samtang wala pa, think positive man ikaw. Think positive, ipa-DNA test na lang ninyo. Kaya para ma-prove
kung ano man dirang pagpangduha-duha sang imo iya nga amay. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:19 na kita. So, amoyan to ang mahatag iyang advice ni Tita We sa aton man letter sender sa kay Jusel. Pero ari bulaw, may isa ko ka nabasahan, not related sa aton nga ginbasa nga istorya subong. Sa inyo action hands, sa inyo action Oliver, may pamangkot lang ko. Kay may nagpadala dribla ano tawag ni nang isa guro kadulum-dumon bla siya. Namangkot siya kay ang plano niya mapakasal sa sininga Friday. Paglantaw ko sang Friday is 13. Oo, namangkot siya. Hambalan, kahit may naghambal bla siya nga hindi ko no nami magpakasal on Friday, which is 13. Kaya wala niya gin-specify nga natuon siya gali sa 13. Ang ginhambal niya lang is Friday. Ako hindi pa ko niya may idea sa mga amuning mga pamangkutan nun. Pero sa inyo, is nagapati ka mo, di pa mangkot ko sila ni Action Ellery, ni si Sir Henry and Sir Oliver and even Sir Ellery, kay ti mas senior sila sa ako, naku, wala ko ni idea. Even though nga aware kita sa ginatawag ni nga Friday the 13th, diba? Ari yun namangkot si 3627, hambaya, nagapati ka man na ma'am nga hindi nami kung magpakasal. Hambaya, good PM, mangkot lang ko kay, kasal gali sa iya nga bata, natuon sa Friday. Tiyang hambal sang iba nila nga mga kaingod, hindi ko no nami kung Friday natuon. Ang pamangkot ya, nagapati ka man na ma'am. Ting sa akon, kung sa akon lang yan nga paminsaron, mahiligon man ko nakadaan sa mga kululbaan man ba sa mga Friday the 13th. Kung sa ako lang yung opinion, gapati ko na mo. Pero depende man aguro sa imo, sa gihapon, sir, or sa sa magpakasal. O kamo yan, Sir Action Henry. Nagapati ka mo sa mga muna nga mga restore. Si Action Henry wala. O ikaw yung Action Oliver, wala man. Ara lang nagyapon si mo yan, no? Ako guro medyo dasig ko ni mo pati sa mga mo ni mo. Kung ako pa man ko to, mamalik ko yan, pati ko na. Pero kay syempre ang akon nga ako ko ginaya, ang akon nga pag-insyende is tama pa ka nabaw about this. So mas better nga magpamangkot ka mo sa mga may edad-edad na. Pagti sa mga nagapati bala sa kaangay sini nga natuon sa Friday or Friday the 13th ang pagpakasal. Sige, alas 2:22 na kita. Gamay lang to nga lisa sa nga itong istorya. No? By the way, sa mga ka-action natin nag-monitor sa subong iyang hapon, no? Sila ni Ma'am Deding Alwamiento, malama yung hapon lang dira. Kag si sinunani, Ma'am Lani Heromiano, no? Mayong hapon, ga-monitor siya from Gibyuan, Tapas, Capiz. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor sa subong hapon. For sure, ma-reply, gini sa mo maisugpon, gini siya sang iya nga gin-message. Iya nga pamangkot. No? With Ma'am Jinky Dialag doon. Sige, salamat sa inyo nga pag monitor sa subong iya nga hapon. Ari ho may padalaman sang iyagli nga advice si Ma'am Ana Sinoro. Hambalya kung duha-duha, ipa-DNA, no? Ipa-DNA kag dapat may aran ako no sang ginasiling bala lukso ng dugo. Lukso ng dugo na di bang term? Lukso ng dugo. Ang proper term. Now, kung may ara siya mabatyagan, so basi pa lang. Pero mas better gid ipa-check gid ninyo. Ipa-DNA test amo nang pinaka-accurate, no? Para iya nga maumpawan ang imo nga amay dira sa pagpamensar sang kun ano pa. Sige, Josel. Salamat gid.
Sige, standby sa aton mga ka-aksyon. Kay sa ako niya nga pagpanambalik, ako naman i-share sa inyo ang first part sang aton iya nga horoscope. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Munta sa kag si Sir Barky Tribe. Ang bayatamyaw ko lang si Kimpo Yulo, si Norbing Galicia kag Gina Galicia nga always good nagapamati. Dala na lang dira si Sir Manjo Arnejo. Natamyaw niya si Diana Villanueva sang Jesus Heights sa Estefania. Kag si Ma'am Nening Grate. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor subong nga hapon. Okay, ging clear galit niya action hands not January 13. Okay, hindi di kompleto kay imo kay nga message, sir. No, I thought this January 13. February 24. February 24
which is natuon siya sa Friday. Wala man na, I think, problema, sir. Wala na sang problema. As kung nagapalanggaan na ikaw nga duwa kag mas mawaskog ang inyo iya nga pagtuo sa Ginoo. Kag syempre para ina ba lang hindi ka mo mapadala-dala sa anuman nga sa vlog. No? Ang pagpakasal nga ginatawag, wala man na nagavary. No? Wala na yung nagavary kung ano pa dirang mga inadlaw. Para lang sa akon. Pero kaina sa sang una ko nga thought, January 13, do medyo nagduha-duha ko. Kahit syempre, naanan kita bala sa mga magtuon gani sa Friday the 13th, do ka kululbaan. Pero anyway, ara lang nagahagihapon sa imo. Ha? Kay sa inyo man ay pag-upo, 'di ba? Sa pundasyon man ay sa isa ka pamilya kung paano nila mapaayo kag mapanami ang ilang nga pag-upod. Sige? Sige. Sa liwat, thank you so much gid sir sa imong nga message diri sa imong nga pamangkot sa subong iya nga hapon. Diri na kita sa pagbasa sa first part sa ngato niya nga horoscope sa subong nga hapon. By the way, sa mga nag-celebrate sa ilang nga kaadlawan, at happy birthday. Happy birthday sa mga ka-aksyon naton nga nag-celebrate. January 9, 2023. Unahon naton ang sa mga Capricorn for our horoscope. Capricorn na tao Desyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, ang imo kutob ang muning gabay sa imo nga pagdesisyon. Ang bag-o nga social connection among makapahalipay sa imo. Pero maghalong sa mga importante dira nga mga gamit. Halungan gid. Labi na gid ko mga kwarta bala. Basi bala ma-misplace nimo kag maglibugan do ka kung diin mo na napamutang. Kag importante ato kaayo. And syempre sa mga Capricorn, kung hindi man lang importante ang kaladuan, mas maayo nga magtinera na lang danay sa inyo panimalay. Sa mga Capricorn, lucky numbers 39, 52, 32, and 45. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, na tao Enero 20 to Pebrero 18. Si Aquarius kuno may ara sang dynamic impact sa publiko. Ang imo nga negosyo makakuha sang atensyon nga amo man ang imo iya nga ginahandom. Buka namin meaning makaganyat ka or makakuha atensyon ng imo negosyo meaning maamat-amat na boom. I-pray natin iyan. Sige, sa mga Aquarius, sa lucky numbers 55, 26, 37, and 48. Yellow bell is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, na tao Pebrero 19 to Marso 20, magailig ang enerhiya nga kinahanglan nimo subong para malampuwasan ang anuman nga hangkat sa kabuhi. Pisces, kung magpabilin ikaw nga tampad, sigurado nga may ara gid sang katinaran. Sa mga Pisces, lucky numbers 19, 43, 38, and 25. Vermilion red is your lucky color. Sa iluhan nato ng mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, ini ang natala nga panahon para nga itibuong ang imo nga career.
Damo subong sa mga available na, no, nga pwede mo lang ma-search para iya nga nami ang imo iya nga career. Favorable para mag-apply sang trabaho. Kung nagaplano ka dira sa pagpangita or sa pag-apply sa trabaho, Aries, subong ang manami nga tiyempo. Sa mga Aries, lucky numbers 18, 31, 22, and 39. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Taurus na tao, Abril 20, tugtog Mayo 20. Taurus, hindi dira mag-ugtas sa anuman nga mga delay, 'di ba? Sa mga naatrasar dira lang nga mga pag-follow up nimo sa mga proseso sa gobyerno. Okay, hindi gina malikawan. Kaya hindi man lang ikaw isa ang kinahanglan nga i-accommodate. Kinahanglan man, no, sa mga Taurus, kinahanglan man nga makisama ikaw sa imo yang mga boss. Alangan nga daw ikaw pa yang boss. 'Di ba? Kinahanglan adjust din sang adjust man sa aton iya nga pamatasan. No, parang mangin matawhay ang imo iya nga pag-obra, kag mangin matawhay man ang imo iya nga pensar. Ay na balang nagaobra ikaw nga wala ka sang may panumdum nga basi nagalain tong buot sa akon nga boss sa akon, basi gainit na tong ulo sa akon, basi dugay-dugay kakason yan ako ay agoy. Sige, sa mga Taurus, lucky numbers 34, 21, 42, and 18. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Gemini na tao Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, makabaton ka sang helpful feedback halin sa imo iya nga advisor. Kag kung may ara da si Gemini nga negosyo, ay tayo yun ang pagtibong sina or ang pagtinad sina, I mean. Sa mga Gemini, lucky numbers 51, 32, 27, and 35. Blueberry is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:37 na kita. Mo yan to ang aton iyang first part sa aton nga horoscope. Boka damo sa mga nagapangayo diri sa akon textmate. Isa lang ha. Si Tita wala na yung mabasa for textmate. Kung ako medyo kaalangan ko ni Abi. Pero ari ho paanan kung isa lang, okay? Si 0920 7305-510. Muna ha. Hambaya, pwede ka pangayo text friend. Boy lang, age 38. Ang buot kag seryoso. Ang willing lang makipag-friend sa ako. Sige na liwata, suliton kong iyang number, sir, 920-7305-5510. 38 years old, lalaki lang. Sige, thank you so much. Kadamo sa inyo nga nagapangayo sa textmate. Halong-halong ka mo. Kay damo bala subong ang tawag ni mga bugos. Mga nagapakuno-kuno. Kapin pa kumabalaan nila ang imo nga numero. Sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. O si Ma'am Novi magapan. Mayang hapon dira si mo Ma'am Novi Kag si Sir Eddie Lamos. Sige karon naman ang inyong mga messages. Panglawagon ko na karon
Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Sige. Standby sa atong mga ka-aksyon. Kaysa ako nyo pagpanumalik, ako ni share sa inyo ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basic ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila. Alas 2:43. Antes man sa pag-proceed naton sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope, dili kita anay. Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may Diri kita sa
nabilin nga mga horoscope sa ilwa nato ng mga Cancer. Mga Cancer na tawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. O si Cancer, malipayon nga nakabulig sa iya nga abyan. Nga nakabulig man sa iya sadto. Ha? May mag-aabot nga isa sa imo iya nga himata from abroad. Sinuayhan. Sige, sa mga Cancer dira, lucky numbers 31, 42, 29, and 59. Opal white is your lucky color. Para naman sa mga Leo na tao, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, okay lang na no? Mag-overtime ka subong para iya nga itibong ang imo nga career. Kung sa palabuton bala may kuhaon ka. Pero liukawan dira ang pagdebate labi na in terms of religion or politics. Bukay kabudlay ginakadaan. No? Basta gani relihiyon kag pang politika nga ginatawag, may kanya-kanya tayo nga opinion. So mas better hindi ka na lang makilalis. Respetuha kung ano man ang ila ang mga panindugan. Kaya may ara ka man sa imo nga panindugan. Ha? Sige sa mga Leo. Lucky numbers 43, 37, 14, and 21. Pink is your lucky color. Ay, sorry. Naglapaw ang akong nga mata. Green gali. No? Green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo na tawo Agosto 23 tubtub Setyembre 23. Virgo, may ara balasang bago nga social connection nga makabulig, no? Makabulig sa imo iya pag-angat sa negosyo. Pero sa mga Virgo, likawan lamang ang halay pulaw. Kay too much nga pulaw, ano na ko no, will kill you. Hindi man Pero kung wala ka nagahalong sa imo kaugalingon, no? Kung ikaayong alawas na gani ang paghahambalan, gid kita, hatagid extra, no? Extra precaution. Kay isa lang yung lawas ta. No? Isa lang ang lawas ta kung magmasakit ka, wala ka na daya another life pa. Hindi mo na mabawi once wala mo naton ginapangayo, pero ti kung matapikan kada sang seryoso nga balatian, din kapada nasa huli ang pagsisisi, no? Sige sa mga Virgo, lucky numbers sa 32, 23, 43, and 52. Pink is your lucky color. Sa iluhan nato ng mga Libra, sa mga Libra na tao Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Bao si Libra bala? Ara siya sa karon iya sa mga or makaatubang niya ang mga livelihood opportunities. Ang bag-o nga abyan, amo ni ang makapaangat sa imo social status. Pero kung may mga kaangay sini nga mga sitwasyon bala Libra, ako niya personal opinion, maghalong lang ikaw. No, kay my times it's either ibutang ya ka sa tuod sa spotlight, pero in the end gali may ara siya asang lain nga plano, which is hindi manami para sa imo. So maghalong lang, no? Maghalong lang sa imo dira nga makilala nga panibag-o nga mga abyan. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 22, 44, and 31. Scarlet red is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:49. Sa iluhan naton ang mga Scorpio. Sa mga Scorpio na tawo Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Scorpio, maghalong kag mangin sensitive ikaw sa palatsagon sa imo diri sig katawo. No, isa ka business negotiation. Business negotiation. Ang magapalapad sang imo iyang influence sa publiko. Kanami lang, no? Kanami lang kung may damo kaya pangilala. Kay kung may ara ka bra sa mga kinahanglanon kun ka isa, do medyo mapahapos. Sige sa mga Scorpio dira. Lucky numbers 21, 32, 54, and 19. Ice blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, sa mga Sagittarius na tawo Nobyembre 23 tubtub Desyembre 21, Sagittarius, mabuksan ang or mabuksan nimo ang career opportunities. Ang mahagan-hagan lamang nga pamatasan. O doon na sa tawo, di ba? Nga may mga pamatasan kita nga do bisan kita mismo do hindi ginaton mauyunan. Pero kung in moderation lamang or makaya bala naton i-control ang ina nga pamatasan, ay dako nang mabuli. Labi na sa mga Sagittarius, kung kahibalo ikaw mag-control sa mga pamatasan nga do hindi manami or hindi appealing sa public, ay makabulig sa imo, ilabi na sa imo iya nga pangabuhian. Kung may ginatago ka dira nga pamatasan, taguan na lang danay. Ibutang sa sa husto nga lugar. Ha? Diba? Sige. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 41, 32, and 25. Jade green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Amuyad to ang aton iyang horoscope sa subong man nga hapon or sa subong nga adlaw. January 9, 2023. May nagpatamyaw diri ho. Ngayong hapon tita, tamyaw ko lang di ang family asarkon sa Zarandin sa Valladolid. Nagapamati gid siya adlaw-adlaw. Wala absent. Sige salamat gid. Kag mayong hapon lang dira, no? Sa family asarkon. Sa promise ko kagina sa mga nabilin ko di nga wala nabasa. Pero pasensya gid ha kay daw medyo mahina ang kalaban subong ni Indayan. Si Mama Neilana Sabran, dira ko no sa may barangay Tagok, no, sa Purok Mangga, syudad sang Kabankalan. Mayong hapon dira sa inyo. Kag salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor, no? Si Ma'am Mardy Arca, no, ginatamyaw niya ang iyang papa, si Gamay Arca. Kag si nanay niya, mama niya Neneng, mga katiyuan niya, mga katiyaan niya, dira sa may Bulata sa Kawayan. Si Ma'am MJS Candido Heldore, sige Mayong hapon dira si mo tamyaw niya sila ni Ma'am Doc Matt Mayo with Ma'am Van with Doc Matt Mayo and Ma'am Jinky Dialagdon, si Ma'am Georgia Gargasiran, si Sir Melily Oligo kag si Sir Alex Montesa. Tanan gid mga member sang ARB Fans Club. Sige salamat gid sa inyo iya nga mga mensahe, no? Sang inyo nga mga messages.
Oh, nag-deliver pa kuno tilapia si Sir Melily. Basi nakabuhi ng tilapia, sir, ha? Sige, halong-halong lang. Si Sir Barky Tribe. Mayong hapon lang dala sa inyo, Sige, medyo limited akong oras. Thank you so much, by the way, sa mga ka-action naton nga nagpadala sa ilay nga mga messages sa amon nga Facebook Live kag sa Dreaman sa text hotline. Antes man, diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Acts chapter 3 verse 19. Now, repent of your sins and turn to God, so that your sins may be wiped away. I can't say goodbye to you. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pag-upod sa akon sa Lunes nga edisyon. Tubtubwas pa ta danay. Okay, sa Marcoles pa mabalik, I think, si Miss Wilma. May pasalubong to sa akon. Gamandar si Indayan. Well, anyway, salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa pag-upod sa akon sa Lunes nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Nagapamato